Lima ang kaso sa hand, foot, and mouth diseases sa Iloilo City sa bunga bulan santo sa report sa Iloilo City Health Office. Base sa report ng CHO, humulin sa Enero 1 tugtob 20, nakatala ang Iloilo City sang siyam ka-suspected hand, foot, and mouth diseases. 5 ang active cases, 3 ang naka-recover, kag isa naman ang bag-o nga kaso, mas mataas kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig sa kaparehong nga tiona. Samtang nagapahanumdum naman ang CHO sa publiko, ilabinasa maginikanan ng ugalion ang paghugas ng kamot kag i-prioritize ang proper hygiene sa mga kabataan nga amo ang masamiga kalatnan sa amo nga balatian. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko ng Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.